Kag sa number 1, mga pasahero ginbudlayan sa pagkato sa opisina kag eskwelahan. Kay sang aga bangod sang untat biyahe sang traditional jeepney. Mga wala nagupod sa transport strike, ginpangabay nga updan ang kausa. Ini ang pamagi sa mga driver nga ipanawagan sa gobyerno nga kuntani tanan makabaton sang ayuda. May report si Romeo Subaldo. Magpundo gani ang modern jeepney, nagadinaguso man ang mga pasahero nga makasakay sa may flyover dumpy sa Barangay Bata sa Bacolod City kainasang aga. Sa may nagpundo nga bus, nagpila ang commuters, pinsar nila, libre sakay para sa tanan. Lasal, students lang kuno ka Lasal. Lasal bus. Iya gali ini sa University of St. Lasal nga bus, gani estudyante kag empleyado lang sa USLS ang makasakay. Si Angeli Frias wala makasakay. 7:30 AM na, 7 AM ang iyang sulod. Pero wala pa siya makasakay. Nagatrabaho siya sa isa ka pizza store sa food court sang eskwelahan. Anong oras dapat nasulod? Dapat 7 eh. Okay, pansindihan man na. Budlay kayo nakapag-ulat-ulat. Anong trabaho mo, ma'am? Sa food court, sir. Sa food court. Sige. Amo sini ang sitwasyon sa commuters kay nasang aga. Ang iban, naganilakat na lang samtang nagabiti ang init kay nadugayan sang hulat nga may masakyan. Naguntat biyahe ang mga driver kay nasang aga matapos may baluan nga hindi tanan nga traditional jeepney drivers makabaton sang 5,000 pesos nga fuel subsidy gikan sa gobyerno. Gani imbis nga magbiyahe, nagpundo kag nag-idas ang mga jeep sa igad sang Lacson Street kag nagpabutsyag sang ilang mga hibubunot. Isa sa mga wala madala sa ayuda ang mga mismo presidente sang Bacod Manibela nga si Rudy Catedral. Out of 380 naging pasa naton, kumplito ang papilis, may ORCR, may franchise, provisional authority, may driver's license, may ara sang the cellphone number. Ang problema, out of 380, ang nakapasar 240 lang. Gani kutob sa mga traditional jeepney nga nagabiyahe sa gihapon, ginhambalan ngang ini nga aksyon protesta para man sa ila. Halin sa flyover, naglinya sa igad sang dalan ang mga driver kagang ilang ang mga jeep. Gani wala malikawan nga medyo tayan lang magbungguanay sa paglingi sa aksyon protesta. May mga pulis nga naka-standby sa tupad lang sang ginapwestuhan sa mga drivers para magpatuman sang kalinong. Antes maglas 9 ang aga, nag-amat-amat na biya ang mga driver kag nagsaylo sa Bacolod City Government Center. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.